mga kabistado. So ang oxygen nagaupod ina sa aton nga dugo kang nagalibot sa bilog naton sini nga lawas. Most especially kinahanglanon ina nga oxygen sang aton nga utok. Once nga wala na sang oxygen nga magsulod sa aton nga utok, automatic ideklarar kadayon nga itip ka na man nga. Siyempre mapatay ang aton nga utok. Once nga mapatay ang aton nga utok kay wala na sang oxygen, automatic mapatay man ang bilog naton nga lawas mga kabistado. Kag isa na diri sang mangin failure amo ang pagpitik sang aton nga tagipusoon. Bangod kayang utok ta wala na nagagana mga kabistado. So ang aton sini nga bilog nga lawas actually naga-function ini ga kuani mong bilog naton nga lawas nagabinuligay ini sila sa pag-function para nga mabuhi kita. Di once nga may ara kita nga parte sang lawas naton nga hindi na makabulig kag wala na saya gagana kag daw hindi na saya aktibo ang matabo sina mga kabistado nga maamat-amat kita itos, mamat-amat kita nga mapatay. So hindi ba na? Kaya ang kinahanglanon sang lawas ta pinaka-importante amo ang oxygen, no? Labi na gid ang aton nga utok ni kinahanglaman ni sang oxygen. Paano karon makatilaw ng utok mo sa oxygen kung may nagstagnant na ya karon nga kwan nga dugo sa imo nga utok. So muning natabo sakay ining Juvet Baldivino. 29 plang edad niya. Ginataki siya sa ginatawag nga aneurysm. Indala pa sa ospital pero tingin report nga napatay ang biktima sa edad nga 29 anyos. Ining artista kag ining singer nga sikat nga si Jovet Baldivino. Ako na sang ginahambal ko sa inyo mga kabistado nga umalagi lang kita sining kalibutan kag hindi naton mapaktan ang chimputa. Why kita kahibalo nga subong nagahuluhambal pa kita, subong ga kulukanta pa kita, subong ga lagaw-lagaw pa kita, subong ga gakrukadlaw pa kita. Pero why kita kahibalo basi sunod nga adlaw bawion na kita sang aton mahal nga Ginoo. Kaya mo na dapat preparahan ninyo ina mga kabistado. Number 1, anong number 1 nga preparasyon? Number 1 nga preparasyon dapat isalig mong imo kaugalingon sa Ginoo. Ibayaw mong imo tagipusoon sa Ginoo ang tanan-tanan mga kabistado. Ihatag mo kag itugyan mong imo kaugalingon sa Ginoo. Kay nagapati ikaw nga isa lamang tag-iya sang kabuhi naton diri. Ang naghatag sini among aton mahal nga Ginoo. Dapat dito ka permi tener, dito ka permi ampo siya. Kada hulag mo dapat ipasari kuan mo gid siya ni. Amo na sang number 1. Number 1 gina naton nga buluhaton nga dapat aton batunon sa aton kaugalingon nga ang Ginoo amo ang tag-iya sang aton kabuhi. Hindi kay siling abi nga mahambal ka mga kabyanan nga pati kasi na siya mabuhi matagyapon diya pati bata pata. Sa ulihi lang tagaling balik sa Ginoo kung magtigulang na tang lapit lang tang patay. Di sala na mga kabistado man nga hindi ta mapaktan ang chimpo tagani. Bistado! Di bla? Lantawa si Jovet Baldivino amo lang ning isa sa mga kinahatag naton sa inyo nga ihimplo. 29 palang edad niya ti karon kay gusto na sang Ginoo nga kwaon sa iya. Ti kundi umuna gid sa aton hindi bala? Amo na siya. Pero may ara nga solusyon nga magapabilin kita nga buhi, magapabilin kita nga healthy lawas ta. Ang imuon ta, halungan ta nga aton nga lawas Di mo kita sinatawag nga pamaagi nga dapat ang aton nga lawas halungan taman man nga amo ni siyang pinaka numero 1 nga gift of God. Amo isa numero 1 nga ginhatag sa aton nga regalo sa aton mga Ginoong kabuhi, hindi bla? Hindi man ta mabuhi sa kalibutan nga kundi gusto sang Ginoo, hindi bla? Tungod kay ginregalo ina sa aton sang Ginoo, halungan ta. Halungan naton ini. O hindi bala? Hindi kay patumbayaan ta. Inom sigarilyo. Halitan talawas ta hala tuduhan ta nga laklak kag pagkatapos tuduhan ta nga sigarilyo, tuduhan ta nga kaon sa kun ano da. Dapat healthy lifestyle plus
Everyang Capsule na o hindi bla halungan tagid ni amo na mga pamaagi mga kabistado kag tapos timhamba ng Ginoo nga nya tingin na halungan yang akong regalo sa iya hindi ko lang anay na pagbawion na dra nanay sa iya kay nga ginahalungan niya ginapalangga yagid ang akon nga kwan ginapalangga yagid siling niya ang mambal ng Ginoo nga ya ginapalangga yagid iya kabuhi love na love yang kabuhi yan ang tawab lang ginahalungan niya why siya naga sigarilyo why siya naga inom why siya naga bisyo why ginapatarasakan ang iyang kabuhi gina-exercise siya pirmi ga-exercise siya pirmi ang iyang tigipusoon ginapanami yang pitik kay ga-exercise siya ginapabalhasan niya tapos ang kaon niya mga pagkaon healthy lifestyle mga utan prutas tapos gainom pa sa sang Everyang Capsule ni John Kapulot kita nyo na amo na mga kabistado so halungan ta hindi naton magpag-usar kita sa ang grabe nga stress mga kabistado makabulig man na sa pagpauntat sa nga pitik sa tigipusoon ta sabi nyo lang ang sobra-sobra nga stress yan hindi ka mo magpa-stress hindi ka mo gusto nga magpa-stress yari na ang Everyang Capsule mga kabistado sa mga gusto magbakal sini kag hindi pa kagway pa sang balaklan sa mga banwa-banwa sa mga aton sini nga mga butika kanto lang kamo mga kabistado kag magtawag pwede kamo makatawag o kung makatext sa 0999 675-1080 0999-675-1080 text ka mo da naton bakal ko Everyang din pwedeng bakal di sa amo nga banwahong kay replyan ka mo dayon kag pahambalon kung din ka mo pwede makabakal sang Everyang Capsule mga kabistado ayos amo ning una naton nga balita mga kabistado ang party sa kay Jovit Baldivino nga nakibot ang halos damo-damo sa mga fans yang nagasubo kay man nga namin ni magkanta si Jovit Baldivino mong namin panitingog hindi bla mga concert ni may mahal katama sang talent fee niya sini bangod kay Grand Champion sa inang Pilipinas Got Talent Season 1 ang iyang asawa nga si Camille mga kabistado bata pa nga nailo kabalo ang bote way ko pa mabukad ni kag way ko pa mabasa gid ang kabuhi nila nga duha sang asawa niya kung may bata sila o kung wala so atong sini nga nakuha nga balita kag informasyon ang iya pagid lamang kamatayon kag ang kabangdanan sa kamatayon ni Jovit Baldivino amo mga kabistado ang aneurysm pareho sila sang kinamatay ni Kuan Blatong nung artista man to bala nga si Isabel Granada dumduman nyo si Isabel Granada Blatong maputi kagwapa ang artista to idol ko gito mga kabistado amo man tong kinamatay niya aneurysm man ang iya sa to nga edad pila pala to man si Isabel Granada man sang mapatay siya do mga 40 plus pala mga lapit-lapit 50 palang ang edad yan ni Kuan ni ni Isabel Granada Kako sa bagay si Isabel Granada do medyo active man gani bangod kay daw sexy magani ni saya daw ay magani na tambok hindi bla. Amo mano si Jovit Baldivino lang tawa nyo bla. Ang bata pagkatama tapos ang lawas niya ti kuan man. Physically fit man ang iya sining asawa ang iya sining lawas mga kabistado hindi bla. Kalita mo na nagaling laban-laban sa stress no. Lang way kapahuway grabe nga kuan imo grabe nga mga hiktik tama sa mga schedule mo. No? So kulang ka sa pahuway. Pagkatapos kung bisan sa tulog, kulang ka sa tulog. Sa mga makahatag sang maayong lawas naton ang pagpahuway labi na gid ang pagtulog mga kabistado. Dapat makapahuway kamo tudo. Ha? Ayos. Wala sige diri kita sa iban pa naton nga mga balita kag information. Sa iban naton nga mga headlines diri kita sa mga balita lokal mga kabistado. Grabe yo. Aton sining mga headlines sa mga balita lokal mga kabistado. Una naton nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad aton kini sining nga mga headlines. Gani mga kasimanwa ikaw at ako kay John Kapulot na kay Idol John Kapulot tampad nga pagserbisyo makasigurado kay Idol John Kapulot ang
problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Sa aton karon nga mga headlines sa mga kabistado. Iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong, pasangyot sang Duha ka mga establishmento komersyal o kon mga beer house ang ginpasiraduhan ni Mayor Jerry Treñas, ginpasiraduhan sang syudad sang Iloilo. Inibangod mga kabistado sang report nga nag-violate ini sang aton sining city ordinance sa pagbaton sang mga minor de edad nga makasulod sa sining nga mga ilimnan, no? Nag-violate sa pasulod kag baton sang mga minor de edad nga inom sa ila sining nga ilimnan, bisan pa mga kabistado nga nag-abot na ang curfew for minors. Ang pagpa-implementar sang curfew for minors mga kabistado, di bala daw alas 10 ni sang gabi mo. Pag-abot sa alas 10 sang gabi, automatic, no, ara sa aton nga ordinansa, automatic nga ang mga minor de edad dapat hindi na maglagaw sa bilog nga syudad. Dapat ara na sila tagsa ka mga puruyan. Kaya makon mo ara pa sa sulod sing ilimnan ng mga minor de edad. Ato baladong dumanyo tong nagalips tulip latong uyab kag ang lalaki to. Nga naga-inom to, nagwaswasanay sila tuyas publiko. Mga minor de edad patugali mga kabistado. Ay grabe. So isa ina sa mga kabistado kabagdanan kung ngagin pasirado ining duha ka mga establishmento nga ini. Ugaling ang masakit sining nga balita kay magluwas ang pagpasirado sang mga kwan, no? Magluwas sa pagpasirado mga kabistado sang ining duha ka mga establishmento komersyal nga ini. May ginpapanaog pagidya nga executive order si Mayor Jerry Treñas nga nagasugod subo nga adlaw December 9, nagaina sang mga alas 12 sang kagahon nagsugod na. Mga kabistado, ang ining executive order ni Mayor Jerry Treñas nga nagamando sa tanan-tanan nga mga ilimnan, mga beer house diri sa syudad sa Iloilo nga hindi na mag-service ang ilimnon sa pag-abot sang oras nga alas 12 sang gabi. Yunis tigarapon ni Santissima. Ano na yang ano na lang nang kwanon man? Ano na lang nang income karon sa ato sini nga mga beer house nga ini? Ano na lang karon ang income sa sini mga beer house nga ini? Kay pag-abot ya sa alas 12, mauntat ka na imo ya sang painom sa imo sini nga mga customer. Which is kun aton lang tawon mga kabistado, no? Ang kalabanan, iba nagainom sila ya, hasta pa nga, why pa na ya? Sipa nyo bala niya lang tawa nyo bala kung ano oras nagasugod ang mga manug-inom. Gasugod, ang ato sini nga mga kauturan, gasugod sila inom-inom. Yung mga manug-inom naton nga mga kauturan, gasugod sila inom ya mga tag alas 10 sa gabi, alas 11. Mag alas 10, alas 11 gabi, inom-inom sila dati, may mga sulo sinadya, sadya na sila da. Pag-abot alas 12 na iya, nagakuan pala na mo, nag-aamat-amat pala na nga init ang ilang kuan mo, ang ilang purungkuan sa ilang inom-inom. Why pa gani na iya nakakuan, nakapulo priming pala na sila yun. So, ining executive order ni Mayor Jerry Treñas nga hasta lang alas 12 mga kabistado makahatag ini sang epekto sa negosyo sang aton nga mga beer house. Makahatag ini sang negosyo sa aton nga mga beer house. Number 2, maka-epekto ini sa aton sining natawag naton nga inang tourism o kon turismo mga kabistado man nga. Ato sining makauturan nga mga pangayaw, mga tourist naton gusto nila maglagaw sa tiyon sa kagabihon. Like for example, kadto sila diri, may mga seminar sila diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Ipagkagabi na malagaw-lagaw na sila, malingaw-lingaw na sila. Ipagabot mga tagalas 12, mauntat na sila na karon. Gusto nila maglagaw hasta magaga, kabalo ka mo. Isa sa makabulig diri sa aton sininga
nga syudad, amo man ang pagbukas sang ato sini nga mga establishmento sa tiun sa kagabihon, kay ang kalabanan hindi man makatudo lagaw kun adlaw, kay takan sila init, tulabos sila nga mainit na ma-traffic. Laya kun gabi makalibot-libot ka, makator-tor ka sa syudad sang Iloilo, makalibot-libot ka, makalagaw-lagaw ka sa tiun sang kagabihon, yati pagkatapos sina pulupundo kada sa mga ilimnan, pulupundo kada sa mga kalananda, pulupundo kada sa mga establishmento kundi inda nga mga nami, da nga malugar, itala ina sa kalingawan sang aton nga mga turista, mga kabistado ang mga ilimnan. Inaya mahambal ginaton ina ang mga kabistado nga ang mga lugar nga madamo sa mga ilimnan, kag madamo sa mga balay kalingawan sa tiun sang kagabihon, madasig ang pagprogreso lantawan yung syudad sang Cebu. Kaya ang syudad sang Cebu, mga kabistado, amo nang nga pertikadasig sang pagprogreso sang syudad sang Cebu, kay halos sa 24/7 ya bukas ang mga establishmento to, kag damo sa mga ilimnan, damo sa mga ralagawan. Ang ginatawag naton nga peace and order situation, trabaho na iya sang ato sini nga mga pulis. Kabalo na sila, kabalo ka na sila yung magplastar kung ikaw ang mayor sa syudad sang Iloilo. Balaan mo na niya kung anong imuon mo para nga maplastar nimong mga precautionary measures katulad sini may mga gamo-gamo sa mga ilimnan. Normal lang na iya. Magamo naman lang kundi kanon mo, obligahon mong tanan nga mga ilimnan nga dapat may security guard sila kung may bouncer sila, hindi ba? And number 2, dapat rikisahon gidyang mga ilimnan nga hindi pwede makasulod ang mga armas na. And number 3, mga kabistado, kung sino nga mga ilimnan day ang may mga violation, amo na dapat ya ipasiradaan. Amo na dapat ya pauntaton. Hindi kay dalahigon mo imo tanan-tanan to. Nakasala karon ti Pedro pati si Juan dalahigon mo. Hindi mo lang tawon, subong lang nakabawi-bawi ang ato sini nga mga beer house ni. Ang mga beer house, mga kabistado, subong lang ni nakabawi. Sang nagligad nga pang-atake sang pandemic, ang number 1 nga naapektuhan mga kabistado nga negosyo nga nagkalaputo gid amo ini ang mga beer house. Amo gining number 1 nga nagkalaputo, why gid ni ubos gini sila. Number 2 nga nagkalapektuhan ang mga massage parlor. Mga masahian, mga barbershop, mga mga manicurihan, mga panawag sinin na mga beauty parlor. Amo ni sila mga kabistado ang mga nagkalapektuhan gitutudo sa tong nagliga. Tiama almost 2 years mga kabistado nga pag-antos sini sang aton sini nga mga negosyante nga kasubong sini nga klase ang ilang nga mga negosyo. Mga almost 2 years ni. Sobrado ka tuig nga mo ning antos nila. Nga wala man gani sa may nabulig ang aton sini nga gobyerno sa syudad. Nga dapat supposedly nga aton gobyerno sa syudad amo dapat ang magahimo sang ideya nga mahatagan masang pagtamod ining mga nagkalaputo naton nga mga negosyante. Hindi bala? Way gani naghimo sang opsyon ng aton syudad sang una dumdumanyo nga nagareklamo nga ato sini nga mga establishmento nga grabe ang sarurot sila nga negosyo, nagkalaputo halos sila kalabanan. Way gani kita nagkabati nga naghambal ang ato sini nga syudad nga hindi ka mo magkabalaka. Kay ang negosyo nyo beer house kag hindi pwede pang beer house. Isaylo tay i-convert ang inyo nga negosyo sa negosyo nga patok subong samtang may pandemic. Like for example, kamo ang mga mag-cater sa mga pagkaon sa mga nagkalabiktima to sang COVID nga ginapang quarantine. O kamo dulong sa mga pagkaon to, kamo supply to. Imbes nga beer ang inyo nga idulong, beer ang inyo nga negosyo, luto kamo pagkaon kay pangdulong to sa mga kwanto. Sa mga ginapang quarantine to para ma-convert lang, ma-divert ang inyo nga mga negosyo. Instead nga beer house anay kay kumong beer house hindi pwede. Ariyo negosyo mo kalanon i-assign ta sa inyo kada bulan, kasunod lang. Subo nga bulan imo abi Tarpulano. Sunod nga bulan naman imo naman ni Juan Pusong. Sunod nga bulan imo naman ni inang Pedro Pinduko. Hindi ba? Di ko
gani nabuhi ini ang ato sini nga mga negosyante during that time nga nagkalalumos, nagkalaputo. Why man gani kamo sini sa maginhimo nga mga pamaagi, hindi bala? Tapos singgit kita sang Wakanda of the Philippines, Wakanda City of the Philippines, Oriones di Garapon, di Santissima, Wakanda pagkatapos. Mga kabistado damo sa mga anomalya, perting nga Wakanda. May subong ari naman. Pag-ulang nakabawi ang aton nga mga negosyante nga ini, nga mga negosyante sang beer house nga ini, pag-ulang ni sila nakabawi-bawi, lipay sila. Sala tuya sang iban nga mga beer house, nga hindi sila ka-control sang ilang nga mga customer. Labi kang labaw sa tanan, nagpinagusto sila, pinabayaan nila magsulod ang mga minor de edad. Nga kabalo na sila nga mga minor de edad, amo ni mga mainit dugo, amo ni mga mahilig sa mga rambul-rambul. O hindi bla? Kung sila nga abi nga mga hamtong nga mga tao, nga mga nagaedad, yung mga tag-30 pasaka, huwag yung kapangita, haway ang sulod nila niya sa ilimnan niya, malipay lang gin mo. O hindi bala? Maka-istorya sa mga amigo nila, may mga transaksyon sila, ginadala sa ilimnan. Amo pangabuhi niya mong. Sabi nyo ang mga tao nga nagasulod sa ilimnan, mapahubogid lang, hindi. Mayara na sila nga mga gainom-inom sila, samtang naga-istorya, may kang tanan sa ilang nga mga proyekto, may kang tanan sa ilang nga mga pangabuhi, may kang tanan sa ilang mga negosyo. Hindi lang yan kay para magpahubog na sila. Amo nagkalabanan, hindi ba? Like for example, mamit ka sa imo nga amigo, may transaksyon ka mo, may negosyo ka mo. Hindi man pwede nga kape lang pirme, kay magkaraburong manlawas mo sa kape. Labi na ko lang kape, di kay muktulog sa kape, hindi ba? Sige nang lanon man nga pulupungko ka mo sa ilimnan, shot ka mo da mga tagduhak butilya, tatlok butilya, o hindi ba? Samtang nagainit ang inyo sining lawas, samtang nagainom sang binutilya, nagagwa ang tanan nga mga ideya, may kang tanan sa inyo nga mga proyekto, kung sa kun ano nga mga transaksyon, sa inyo sining nga mga negosyo, hindi ba? Hindi way nagakahulugan mga kabistado na magsulod ka sa ilimnan, mapahubog kagid lang iya kag kag magmaoy, hindi ba? Asala na yasang iban nga mga establishmento ni pinabayaan nila yang hasta mga minor de edad pinasulod nila, amo lang dapat pasiradaan. Inaya pasugot kita sinadira, conforme kita dira nga pasiraduhan kay para nga madudla. Kay nga ginhingalitan nila ang kwarta sang mga minor de edad. Nga bisan mga minor de edad pasudlon nila tungod kay customer, wala sila obligar sang ilang nga obligasyon, wala sila nagahimo sang pamaagi nga kinahanglan protehiran ang mga kabataan kag hindi pwede kag ibawal sa nga magsulod sa ilang nga mga ilimnan, di ba? Karon kay nakasala to iban nga establishmento komersyal, dalahigon mo imot yung iban. Kay man niya Naway man niya sang gamugit kung imulang tawon ang mga ilimnan subong, hindi ba? Magluwas gid lang sa sining mga salawayon nga mga kabataan nga mga minor de edad, parang sagi niya ka pakitang gilas tong abilidad nila to sa mga ilimnan, no? Hindi ba? Ti amo niya mga ilimnan nga ini nga mga salawayon, amo niya dapat pasiraduhan. Pagkatapos pasarado iya para magkaladudla. Hindi bala? Pero hindi nagakahulugan ng iban niya nga mga establishmento komersyal, most especially ang mga beer house nga ini nga daw tadlong man yang ila sini nga pagnegosyo. Mga kabistado, ilimitahan mo imo ya hasta lang alas 12. Alas 12 lang na ya bitin pa na yang aton nga mga kauturan nga mga manug-inom, most especially kung may mga nagaistigim, may mga ginaistoryahan sila, o hindi ba? Yung labi kag labaw sa tanan. Kadra man sansa nga makabawi ini ang aton nga mga negosyante, mga kabistado. Ayos. Oras naton mga kabistado, nakalabot kita sa 10 minutos na nakaligad sa alas 12. Naiban pa naton nga mga balita kay information, balikon naton ang isyu may kang tanan sa Ungka flyover.
Panahon na sa May mga analysis na subong nga ginahimo ang mga pila naton ka mga kauturan, mga individual, mga eksperto. Luyag naton nga makapamangkot gid sa mga eksperto siguro nga mga tawo. May kang tanan sa sining ungka flyover nga ini. Kay may mga rekomendasyon na ang aton sining mga kauturan. Si Councilor Plaridel Nava gani nagpa na sang iya sining nga statement. May kang tanan mga kabyanan sa sining ungka flyover nga ini. Nga kinahanglan ni ang dapat siniya mga kabistado, may mga pila ka mga expert, mga pila ka mga pumuluyo naton nga nagalantaw sang sitwasyon sang ungka flyover nga ini. Nga ang ginalantaw karon kag rekomendasyon sang halos kalabanan nga kinahanglan idimulis gid ini bilog. Dapat kakason gid ini bilog, pangkabilugan sini ang taytay nga ini pagkatapos mahimo sang bag-o nga taytay. Mas nami gid mga kabistado nga hindi paghimuon nga disponiring kay man nga delikado niya mong taytay niya mong flyover niya. Hindi niya pwede himuan ng sang disponiring nga daw himuan talang laki-laki. Daw pareho sang bali bala nga kamot nga butangan mo lang laki-laki para nga magdulog sa ka magpundo hasta nga sa uli maundan siya nga hindi na saliwat madula pang kag hindi na magbalik ang bali mga kabistado. Hindi niya amo taytay niya slakyan ka sakay sini. Natawan nyo ba lang sitwasyon sang ungka flyover? Diri makita ninyo mga kabistado nga bisan mismo sa iya palang gani nga sa iya palang gani mismo nga bug-ang hindi na makasarang ang ginbutang nila nga inang tukod sa idalom, hindi na gani makasarang sa bugat ya palang sa ibabaw sang sining taytay nga ini, sang flyover nga ini. Ayhan pagid kun masakyan ini kag kun maagyan ini sang mga salakyan nga magsaka dira sa flyover nga ini. Laban-laban kuan lagi ni mausmod lang gid ni. Masigi-sigi naman na sa usmod. Isa sini diri sang nakita sang mga eksperto kag sang mga pumuluyo bisan mismo normal nga mga tao nga hindi gani expert mga kabistado. Nakita nila ang diferensya sang sining ungka flyover. Number 1 nga diferensya amo mga kaabyanan ang hindi mabakod nga foundation. Amo ning ginhambal ko sa inyo humalin pa sa nagligad nga laban-laban ang may problema sini ang iya nga foundation gid. Ang foundation niya kay man nga kung nakita naton mga kabistado nga ang problema ya sining party lang gid sa taytay nga basi may posibilidad gingamitan sang mga substandard nga mga materyales. Hindi kay ang iya nga foundation amo ang nagausmod. Kay kun wala ini sang problema ang iya nga foundation mga kabistado, laban-laban ang matabo sini nga hindi mag-usmod kag hindi magtiko ni ang ilang nga gin tukod-tukod nga ini nga gintukod-tukod sa idalom sang taytay nga ini. Sa malipot nga sugilanon ang matabo sini rekomendasyon sang halos kalabanan dapat i-demolish ini anay pagkakason ini kag ilisan bag-o nga taytay. Ilis gidya bag-o, construct gidya sang bag-o. Iniya ang ginbutang nga daan na da. Ang naging kayo na da subong o kung gibutang nila da kakason ginataran-tanan. Hindi pwede nga tukod-tukuran lang o kung disponiring lang kay daw madisgrasyagin. Kulbaan na gani mga traffic enforcers to, kita nyo tong aton interview nyo, kita nyo nga to sila nga ginbutang dira nga daw semi-investigative report upod sa aton nga mga reporters with kabistadong Aaron Refuyo kag kabistadong Boni Sumblinggo. Lantawan nyo bala may mga reaksyon sa aton nga mga pumuluyo nga mga traffic enforcer nga napamtang to na assign to kulbaan na gani mo nya kung sila kulbaan kung yung basi bla kung traffic pila marusdak bla mga makita mo nga bangod sang kabug-aton sa ibabaw hindi makasarang ang iya nga foundation, hindi makasarang iya tukod sa dalom gausmod man yapon na gausmod meaning
nga ang may problema hindi kay ang iya sini nga taytay sa ibabaw ang wala ang may problema, kundi ang may problema amo ang iya nga foundation, mga kabistado, nga humok katama kag wala malabot ang pinakatig nga porsyon sang duta sa idalom. Kay kon si Manong ano ganito Lino ako piko, no, dumduman niya tong amon nga interview dira nga isa ka tigulang, isa ka senior citizen nga siling niya sang una pa lang, siling niya pulo pa lang tuig edad ko, di na ko gi-star siling niya, ti subong siling niya 60 plus na ko, no, 60 plus na ko siling niya subong yang nakita na kon siling niya kuan nga problema siling sang una nga time sang ari kami diri nga wala pa ni gani diri ang ining wala pa ning taytay nga ini. Siling niya may ari ini diri sang ginatawag nga bungalog. Ang term nga gingamit Manong Nilo inang ako piko. Nga siling niya may ari ini diri siling nga lugar niya ining ginatindugan gid siling nga sang taytay nga ining ginatindugan gid sang iya bala ning haligi ho. Niya may bungalog ina diri. Tiban sina hindi makaintindi sing natawag naton nga bungalog. Ang bungalog, mga kabistado, no? Do sapa-sapa blaor ginatawag naton, hindi masama tawag nga kumunoy gid. Ginatawag naton nga inang ang kuan bala nang do ano sa gani nang sinkhole, no? Do amo na sabla. Ina mga kabistado, inang masyado ka luyon nga klase sang duta nga humok-humok gid saya kag may tubig sa idalom, no? Ako na sang ginatawag naton nga bungalog, no? Ti karon ang isa sa mga nakita naton diri nga diferensya sa sining taytay nga ini ukon sang flyover nga ini sang ungka, nga wala ini may sala sa ginatawag naton nga soil analysis. No? May ara nga sala sa soil analysis. Number 2, may sala sa pagplastar sang foundation. Hindi gali yakay ang ginahambal nila, ang style nila kagahambal sa taga DPWH nga may problema kuno sa design. Kuryonis ni garapon ni Santisima how design lagi na problemahan gid. Ang soil analysis amo ni ang problema kagang iya nga foundation. Nakita nato ni Pirisya dapat ginako na lang ni sang taga DPWH nga mga yudikakak kamuda. Dapat ginako yun na lang tani. Madamo pa kamo sang palahid-lahid kag padro diskarte nga daw pamatyagan ko daw intuon nyo pa kami. Nga mahambal kamo nga sa designin yating Bureau of Design ni subong pagkatuon namon di. Palantaw namon ni kay ilan ni design ni. Hindi man kami nga taga DPWH siya wala man kami diya sang anugid. Maniwala pang yudi patula nga si Alfruto. Kag ang iya nga regional director daga pahimunong lang. Gapawala lang sila pagkatapos manginwala pa kamo nga daw hindi pa mo mag-ako nga may kapalpakan kamo. Minit yan ko hinakwat ko ng DPWH pang lampos na da sa taytay. Ikakag mga ako na $6 million. Mga kabistado nga kwan nga $6 million man. Kali si kwan na lang si Incredible Hulk na lang. Hinakwat ko lang na silang kung flyover na kilampos sa taludtol sang DPWH. Moryonis ni garapon hindi pa kamo mag-alako nga mga yudikaka kamo may sala na da. Ang kontraktor may sala man, pero ang pinakadako nga sala kamo nga taga DPWH nga mga yudikaka kamo. Ang inyo nga soil analysis amo ning problema nyo. Wala nyo ginkotkot ginpadalian nyo nga mga yudikaka kamo. Ginpadalian nyo nga mga dipatula kamo. Ang inyo sini nga soil analysis na ginkotkotan nyo tunutudo dapat. Kailan tawon ang soil analysis na ang kunang duta bla nagkasarang nga mag-hold sang pinakabugat nga kabugaton sang taytay. O hindi bala? Kay may bungalog gani. Lagi ka mo puro pamangkot sa mga tao des
palibot. Kung magambal nga ti, ano na di siya ng taytang duta na ni. Ano ni, matigaan na di, muni mo to. Bistado! Kaya mo niya yung radyo bistado, kapamangkot lang, gulpi lang, dito na mo na balaan na diskubrihan. Bistado! Ngayon nga lugar galita, may bungalog. Bistado! Oh, kita nyo? Lalabot sina. Oh, nagpanagtag, nagpangguba, nakamugani sa mga balay kag pangbayaran. Bistado! May ipaan pa na gani nga mga balay, galing nga mga tag-iya sa mga balay na pinangguba nyo sa inyo, sini nga, inang roadway dining. Bistado! Nga wala nyo pa gani mabayaran, kay wala kuno budget. Nga di ng budget. Bistado! Kaka mo yung pangubos nyo naman lumoy. Bistado! Tula ka mo karon, makita nyo karon ay. Bistado! Ah? Patalangon nyo pa kami. Diskartihan nyo pa kami. Hambalon nyo pa kami. Nga mahambal ka mo. Nga na kuan ini. Na may dislocation ini sa nga amo ni nga. Kuan kay ang design niya. May problema ang design. Amo ni mo to. Hindi iniustong design niya. Gali katapusan. Gali. May problema kamo inyo sa soil analysis. Bistado! Wala nyo ginpadalman tudo ang pag-analisar sang duta kung balalubngan ninyo sang inyo nga foundation o kung sang haligi base kung mag-usmod kay humok ang duta sa idalom. Bistado! Wala nyo ginpagkutkuti tudo kag labuton ang pinakatiga. No? Antes ka mo maglubong sang inyo nga foundation o kung sang inyo nga haligi. Bistado! Wagi ka mo mangkot na taos palibot. Bistado! Kag maghambal nga, ano na ding duta, di humok na di. Bistado! Isa lang kataop magkuton nyo, ara sa tupad gina sang haligi. Bistado! Ano nyo pa mabayaran, danada nga si Mr. Nilo, ako piko. Bistado! Kung di pa mangkot nyo na sang una, kung di tanig isugiran ka mo. Bistado! Nambalan ka mo nga may bungalog, gali na da. Bistado! Lala ka mo bungalog, mga kabistado. Bistado! Iara gali na da sang una nga halos pirmila niya tubig nga danaw lang nga danaw wala na da gauntat ang Bistado! ang pag sulod sang tubig sa inang area. Bistado! Kag nadiskubrihan sang radyo bistado nga bisan wala nagaulan perte ang init may nagagwa yang nga tubig halin sa idalom duta. Bistado! Meaning, tubigon ang ina nga lugar. Bistado! Mga kabistado, malaban-laban, may tuburan sa sulod o sa idalom to. Bangon kay ginbungkal nila, ginisudlan nila sang ilang nga haligi. Bistado! Ang tubig dito sa idalom, mga kabistado, nadisturbo, nangita sang alagyan, agod nga magwa. Bistado! Kita nyo? Bisan wala ulan, bisan nagainit, may tubig nga nagagwa halin sa idalom sang duta, dira sa idalom sang flyover, mga kabistado. Bistado! Kita nyo man tong video namon sa ato silinga. Bistado! Mga reporters, ara kitaon sa video nga nagailig tubig, bisan wala ya ulan mong. Bistado! Sige mo kita, sinaya mga kabistado, buot silingon. Bistado! May tubig sa loob kag may posibilidad nga husto ang hampan nung Nilo ako piko tong interview namon no. Bistado! Nga ina nga lugar may bungalog. Bistado! Ay mo chindi bungalog. Baka maintindihan na yun ng mga taga DPWH kung nakikinig yung mga taga DPWH ng mga alog dyan. Bistado! May bungalog pala doon. Bistado! O hindi nyo maintindihan kung anong ibig sabihin ng bungalog, Bistado! i-research nyo. Hanapin nyo sa Google. Bistado! Kung anong ibig sabihin ng bungalog. Bistado! Napisting yawa ka mga klase ka mga tao kamo da sa DPWH. Bistado! Diskartihan nyo kami sa ngambal nyo nga design katapusan galing ang soil analysis nyo mo may problema. Bistado! Padali-dali nga ubra ni. Amo ni siya natawag naton nga padali nga ubra. Bistado! Kay man nga ang soil analysis nila Bistado! amo na to guro gisunod nila nga ginkutkot nila da nga ginlantaw kung tigaan ang lugar. Bistado! Laslak balo nga pagkatapos sang nalantaw na gali, may mga nakasugid nga ang ilang nga nakutkutan, abi nila kung okay na, abi nila kung amo na to ang pinakamatiga. Bistado! Gali, mga pilalang kamitros ang kanalumon, mga kabistado. Bistado! Ang sunod niya sang matiga nga lugar, Bistado! sang matiga nga duta, mga pilalang kamitros ang kanalumon, sa dalom niya tubig naman niwa. Bistado! Mga kabistado. Bistado! Amo na siya ang rason kung nga nagausmod ang taytay. Bistado! Bangod kayang iya nga
foundation, mga kabistado, Estado. hindi husto ang foundation, ginlubong nila sa inang lugar nga sa diin may ara nga tubig sa idalom kag indi duta ang ginplastaran sang iya nga foundation o kon sang iya nga haligi. Estado. Amo nang rason kung nga mga kabistado, Estado. no, na nabisto na naton nga ang taga DPWH Estado. madamo pa sang diskarte. Estado. Di ko nagapamati dira kung nakikinig dyan si President Bongbong Marcos. Puntahan mo muna ito. Problemang malaki ito. Estado. Remember, President Ferdinand Marcos, remember, this is 680 million worth of project. Estado. 680 milyones, mga kabistado. Estado. Ang 680 million nga proyekto wala mapuslan sang aton nga mga pumuluyo. Estado. Ang nakapulos lang number 1 kontraktor, number 2 ang mga takaban nga mga taga DPWH. Estado. Ining mga nagbalaton sang SOP, sino ina sila? Way takbalo kung sino da. Estado. Kung nakabaton ang regional director, ang assistant regional director, kag ang mga project engineers. Estado. Number 3 nga nakabaton sila ka nakabenepisyo sila sang 680 million. Estado. Ang mga politiko nga nagbaton sang SOP nga tag 10%. Estado. Sino ini sila? Way takbalo kung si Jeronimo nakabaton, kung si Drilon nakabaton, o kung sino pa na. Estado. Way takbalo sila. Estado. Pero amo lang ni sila ang halos kalabanan nga nakabenepisyo. Kami amon nga mga pumuluyo. Estado. Imbes nga benepisyo mabato naton sinidre sa siningong ka flyover nga ini nga nagabalor sang 680 milyones. Estado. Laban-laban ang amon nga nabaton hindi kay benepisyo kundi perwisyo. Estado. Amon na yang amon nga nabaton. So lang tawa nyo kung ano nga perwisyo. Estado. Lang tawa nyo. Hamakon mo mga nag-listar sa kilid, mga negosyante da. Estado. Lain, no? Hamakon mo no sobra pa sa pandemic ang ilang agin kwan nga gin antos da. Estado. Hamakon mo duwag tuig na nga pag construct sina da dira. Estado. Kilabot na gani daw sa 5 tuig na pag-construct sina dira mga kabyanan. Estado. Nga chimpo pa na ni Noynoy Aquino. Estado. Iya para chimpo ni Noynoy Aquino ang inang project ngay na sang ungka flyover. Estado. Natapos ng 6 years nga term ni President Duterte nga ginpatigayo na hasta subong wala gyapon magamit. Estado. Amo man ang iban pagid nga mga inang flyover nga ini. Estado. Man nga hindi ka mo abi gusto sang aton nga mga kontraktor. Okay man natani nga ang mga kontraktor naton bala nga nag-ubra sini, no? Diri sa aton lokal lang, kita lang mismo nga mga pumuluyo or kita mismo lokal amo ang makabenepisyo nga mga kwan nga mga negosyante katulad sa mga kontraktor nga ini. Okay man ka at least kundi kita man mismo ang nagkontrata kag kita mismo ang nagpabutang sini, no? Pero lantawa nyo ang pinasahi kag kinalain sang mga flyover nga ginhimo sa aton sang taga-iban nga pungsod. Estado. Mayari naman tadi, hindi bala? Dito sa Bacolod City, sa Negros Occidental, Estado. ang mga flyover nila to, no? Katahom, ang nag-ubra sadto, amo man ang mga nag-ulubra sang aton nga flyover nga duha ka bilog diri sa syudad nga ara sa may dalan sang General Luna. Estado. Kita nyo na dira ang ato sini nga duha ka flyover nga ara sa ginadalan sang General Luna. Estado. Ang ginhimo nila, nagbutang lang sila sang ilang nga foundation o kung nagbutang sila sang ilang nga haligi nga purti kapag-on. Estado. Pagkatapos, gintongtong lang nila ang nahuman na nga daan nga human sa steel, no? Human sa salsalon nga
flyover o kung taytay mga kabistado. Pistado! Way gani malabutan sa katuig o duwag tuig ng pag-construction na pero tiknasing ng pag-construction na. Pistado! Kag ina nga flyover time pa ina ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Pistado! Di isang sanon na to sa gani nagtapos. Pistado! Di balaga dalagan na mga pulo tub-tub 15 katuig. Pistado! Ang ina nga flyover, tinakita nyo nga nagminyar, dawala, hindi bla? Pistado! Ginabungguan lang gani na permida sa mga plahubog. O hindi bla? Pistado! Ginabungguan na gani na sa mga plahubog na inang flyover na ang approach na sinada. Pistado! Ginabungguan na sa mga plahubog permi mong. Pistado! Pero ang mga plahubog amo permi ang kakawasdak. Oh, ang flyover ara lang yapon. Pistado! Oh? Pila lang gani to kabulan ang ilang nga pag-construct way gani matuigan dasig katama to sa ilang nga pag-construct mga kabistado. Oh? Kagang balor sina perti ka barato pa. Pistado! Ang ari mga kabistado gala huluhamboy tag 1 ka bilyon kada kwan. Kada flyover ga huluhamboy tag 1 ka bilyon. Pistado! Ang balor Moriones di garapon ni Santisima anom na katuig wala pa gyapon mahuman. Pistado! Oh? Tapos nagka-problema pa. Ilabi na gid ang sa ungka flyover ngayon nagka-problema pa. Pistado! Man nga oh, ti araw ga usmod. Pistado! Oh, ga usmod. Makita naton nga hindi iya masarangan ang kabugaton sang taytay nga ginalukduya sang sining iya nga foundation o kon sang iya nga haligi. Amo nang rason kung nga nagatiko. Amo na rason kung nga nga nagausmod. Kita nyo ang ginbutang nila nga kulukalso, ang ginbutang nila nga tukod, mga kabistado, nagbawod. Pistado! Meaning, nga hindi kasarang sang kabugaton sang sa ibabaw nga ginatukuran niya. Pistado! Di kun ikaw, abi, hindi ka makulbaan sina. Pistado! That's why, nga, kung ako iya pahambalon kag parekomendahon, ang rekomendasyon ko, amo man ang rekomendasyon ni Councilor Plaridel Nava, Pistado! no? Nga dapat totally demolish ang amo nga proyekto. Ang structure dapat i-total demolish kag ilisan bag-ogid nga structure. Pistado! Dapat mapahimo gikitaya sang bag-o nga structure, mga kabistado. Pistado! Kay kung mag-amo lang na siya perme nga tukod-tukuran talang, hindi ta na madala sa disponiring. Pistado! Abi nyo kung kuan lang kung daw nano-nano lang nga klase sang daw ano-ano lang nga klase sang kuan ini, no? Nga klase sang proyekto ini mga kabistado. Lantawan nyo bala? Flyover niya mong taytay niya. Taytay ini iya mga kabyanan. Ano abi sa inyo sa mga pumuluyo tada? Lantawan nyo. Ano ang inyo rekomendasyon sinisang flyover? Ang pamangkot naton karon himulsuhan tang aton nga mga pumuluyo nga nakakita sang flyover nga ini. No? Ano ang inyo rekomendasyon? Mapasugot pa bala kita sa taga DPWH nga himuan nila kita sang ginatawag mga kabistado nga disponiring nga klase sang flyover. Pistado! Kay kun ako inyo ya pamangkuton, Pistado! gusto ko ya ipademolish ni, gusto ko kakason ini tanan gubon ini kag maghimo sang bag-o nga flyover. Dapat kita ya mga kabyanan, no? Amo ang magdesisyon sini kung mag-amo ang klase ni. Kaya nga, perde naman kita nga daan, wain kita kwa. Pistado! Why na kita diri benepisyo? Imbes nga benepisyo sang pumuluyo ang aton sini nga ihatag. Pistado! Pero wisyo pag ang ginhatag sa aton sa balor nga 680 milyones. Pistado! 680 milyon nga gingasto sa wala pulos. Pistado! Sang mga yudikakak, mga dipatula nga klase sa mga tao sa gobyerno naton. Pistado! Number 1 ang sus Moriones, ang lampagak. May lang gani.
Kailan ko kahambal ang pingasan ba? Oh, lampagak lang. Pistado! Ang lampagak nga DPWH! Pistado! Amo ning number 1 gid, mga kabistado. Pistado! No? Amo ning ginahambal ko sa inyo. Kumporme man gani gina si Pastor Jen sakon mo. Pistado! Oh, kabati ka mo kina kay Pastor Jen, si Pastor Jen, mga kabistado, no? Pistado! Siya ang nagaprograma sang God's Amazing God Amazing Pistado! kuan na to, no, nga program, no? Sakay Pastor Jen siya nang gapasimuno una sa aton. Pistado! Siya ang una nga ginakwanta mo, ginapapangamuyuan ta kamo antes kamo makapamati sang programa kundi mo. Pistado! Kamuyo tanay. Conformis Pastor Jen sakon. Siling nga sakon, siling nga God Amazing Grace kali no. Pistado! Siling ni Pastor Jen sakon, siling nga usto gina siling nga imong hambal siya gapon, siling nga John. Pistado! Kung ano pastor, nga maalam ang Ginoo nga siya sina ang nagpangita sang ideya nga ipahibalo sa publiko bangod kay may katuntuhan ang ina nga klase sang proyekto. Pistado! Damo-damo na kabenepisyo nga mga kawatan sa gobyerno. Pistado! Pagkatapos, ang ilagin pahamtang nga proyekto palpak para sa mga pumuluyo. Pistado! Amo na kun nga ginidiyahan gisang Ginoo nga ipakita inas publiko. Pistado! Mga may katuntuhan halos grabe ang korupsyon. Pistado! Number 1 diri ang DPWH kid. Kamo gid ni ang kontraktor ni may sala man ning kontraktor di man nga, no? Pistado! Why Manila pag sampo liwat mong wala nila liwat pag sulita ang ginatawag naton nga soil analysis siguro Pistado! kung ano tang soil analysis nga ginhatag sang nagligan. Pistado! Ginhatag sang kung sino dara ang naghimo sang soil analysis kung ang DPWH Pistado! o kung ang ila mga kontraktor Pistado! wala na nila pagliwata liwat pag himuon ang pamaagi nga soil analysis. Pistado! Kung ano tong soil analysis nga ginhatag sa ila, amo naman na itong ginsunod nila. Pistado! Ilang tawa, kay may bungalog gali. Pistado! Pagkanami pamatian sang tinaga nga bungalog, no? Pistado! Daw puro parihom la sang magamit ka nga bungalog. Daw pwede man nimo pamatihan balon nimo nga ang DPWH bulayog, no? Pistado! Daw ga pulo pariho ang sound yan, no? DPWH bungalog. May nakita nga bungalog. May ara gali sina dira nga bungalog. Ang ginpatindugan nyo sang foundation, may bungalog. Pistado! Bangod kay pinabayan sang DPWH ang bungalog. Amo na rason ko nga ang DPWH kag ang kontraktor bulayog. Pistado! Nami. Pistado! Nagkakuan man na, doon nag-sulusanto man na, doon rhyme man ang tinaga, no? Bungalog, bulayog. Pistado! Pistado! Kay ko namangkot lang mo sang unada sa mga tao nga nag-iilista na sa palibutan, Pistado! Plus, pagid sang inyo nga pagsulit sang soil analysis, Pistado! Kuni tani, way nata problema. Pistado! Tani naghambal ka mo dayon nga, hoy, hindi na di pwede butangan sang foundation, hindi na pwede butangan haligi diri nga area kay may bungalog gali na di. Pistado! Tabi idug-idugon tabi ang idug-idugon tabi aton nga inang tukod. Pistado! Idug-idugon tabi aton haligi dito tabi butang sa ulunhano kay da wala na da igawa bungalog. Pistado! Kay diriya may bungalog gali na di ne? Di kuni tani way na kamo pagtawga sa aton nga mga pumuluyo nga bulayog. Kay nabalaan nyo nga may bungalog. Pistado! Kanamit nga klase ka. Pistado! Ayos, gikatama ang bungalog sa mga bulayog. Pistado! Abi mangkot tabi sa aton nga mga pumuluyo abi hatag kamo abi interact kamo di sa aton abi no? Interact kamo bisamon di Ang pamangkot nato namo niyo, no? Pistado! Pabor bala kamo nga ano ang inyo nga gusto gali? Ang inyo nga gusto nyo man bala nga
Pistado! Gusto nyo man bala nga kuan na lang ni ipaguba na lang anay ang tanan-tanan nga kuanda nga structure sang flyover kag ilisan bag-o o kung mapasugot na lang kamo nga kuan na lang nada, no? Nga kuanon lang i-disponiring ta na lang. Ha? I-disponiring ta na lang nada. Sus Moriones, sabi ko na kuya, hindi ko yung pasugot. Makon mo malabay kay mo tay-tay nga disponiring. Pistado! Naga mo naman na sugid na tikundi agi ka na nato espiak nga kuno sa iban nga mga lagyan to, hindi ka lang mag-agi da magamuna. Delikado pa. Kay nga pati ang mga traffic enforcer subong nagareklamo. Pistado! Ang ambal sa mga traffic enforcer nga naga-standby dra subong na-assign, nadlok sila magtinerban nga, naligulpi lang raro magamak. Pistado! Man makita ninyo ang pag-uyon niya, ang pagkuha niya, ang pag-usmod niya, makita niyo amat-amat ang usmod niya. Pistado! Tinali bala kun sa ulihi, nga hindi na makaagwanta kang makasupport ang iya sini nga foundation sa idalom. Kagulpi lang bla sumagana bla kag magsarurot pa inao padaog sa idalom lang ara kay mo sa dalom makadalagan ka pa sinayhan. Pistado! Kung gulpi na sumigaho da kron. Pistado! Sus Moriones ti garapon ni Santissima. Pistado! Another wasting of money naman niliwat. Pistado! Sunod naman another naman ini nga pagusa nato sang kwarta wasting o sinon pag-usik, no? Another naman ini nga pag-usik naton sang kwarta sa kaban sang gobyerno 680 milyones matunaw kag malubong lang sa limot. Pistado! Ano ning imuon taman? May guro ma-demand kita nga dapat atong kwarta nga ato, no? Ibalik sang kontraktor ay no? Ibalik sang kontraktor ang kwarta. Tapos kung maghambal abi ang kontraktor nga, maghambal abi nga kulang ang for example ibalik abi sang kontraktor, kulang abi ang kwarta sang kontraktor. Pistado! Di kundi panugid sang kontraktor kung sino to nagbaton sang iban nga mga kwarta to. Pistado! Para nga mabalik liwat, ipabalik taman sila eh. Pistado! Halimbawa ang 10% nga SOP sang 680 milyon, mga pilang 10% ya sinaman, mga mga 6 ang 10% niya mga 60 milyones, no? Pistado! Mga 60 plus, no? Mga 68 milyon. Pistado! Amo na sa pila man? Pistado! Ay hindi. 10% sang 10 million mo. Ang kada 100 million is 10 million ang imo da, hindi bla? Pistado! Sa 100 million, 10 million imo. Ati usto na, no? 68 million. Pistado! 68 milyones ang 10% sang inakon na 10% lang. Pistado! 600 mo, no? 680 million. Pistado! So ang imo dira nga SOP is 68 million ang 10% nga iya sang amigo nyo, no? Pistado! Ang iya sang kilala nyo nga takaban bla nga politiko. Pistado! 68 million iya. Tapos ang iya sang isa pag ito katakaban nga si Boy Tulog. Pistado! Mga 68 million base kon sobra pa na. Pistado! Mga 68 million man so pila na. Duwa ka 68 million. Pistado! Tapos ang iya naman sang mga takaban nga taga DPWH, hindi ko ya magpati nga wala na sila baton da sang hamham da. Pistado! Kay amo na yang katabo subong saton. Realidad nang ginambal ko sa inyo subong. Pistado! Way ko gambal sang tinunto kag lahog-lahog na di. Pistado! Realidad na ya. Nga ang mga taga DPWH ni gabaraton kwarta na da. Pistado! Pati wa sa may gabaton na da. Pistado! Damo ko kilala nga mga kontraktor. Basi lipat ka mo. Pistado! Damo kuya kilala nga mga kontraktor kag ara kuya pirmi kun kaisa. Samtang nagatawag ang kontraktor sa taga DPWH. Pistado! Siling na sang migo nga kontraktor. Hello, direktor. Hindi abi mapadala mo ang mga 10% siling sang akon nga accomplishment diyon. Nya kay accomplishment ko ari na ho.
Di ba nga, abi mga chiki, abi na isyuhin na kami chiki, abi na sang 10% namon, abi nga accomplishment. Nya kay gamiton naman namon ruling, di ho? Pistado! Hindi ka magkabalaka, direktor. Ari naman ang imo da. Kuhaan lang dayon ng imo da. Pistado! Tiga pa mati, magkuna, migo kontraktor katawag mo. Pistado! Amo na nga hindi nyo kuya mahambalan, nga gay mo himo ko istorya. Pistado! Kay nga damo kumigo ganing a kontraktor. Pistado! Galing, ti mga amigo kuning nga mga kontraktor, ginaproteksyonan ko man kay man nga kung hindi gani sila maghatag sang SOP, hindi gani sila makabaton na maliwat sang proyekto, amo nang diskartihanay da. Pistado! Kag sa pagkamatuod lang, ang isa ko pagid kakilala na kontraktor, ang hambalya, silinya pa region, hindi ka makabaton silinya kag makakuha sang project, sang aton sili nga gobyerno, most especially ang mga infrastructure projects. Pistado! Nga hindi ka makabaton sina kag makakuha sang project nga ina kung wala ka nagahatag advance nga SOP. Pistado! Bot siningon dapat kapitalan mo gid sila niya pa region. Kay kung hindi ka magkapital kag wala kay mo kapital, kaluluoy ka. Pistado! Hindi ka utimo katilaw ka proyekto. Pistado! Magluwas gid lang kung daiban mo. Pistado! Kaya ang kalabanan nga mga project naton, mga infrastructure projects nga ini, Pistado! wala na diya, formalidad lang na yang bidding. Pistado! Ang bidding nga ina, formalidad lang na. Pero sa pagkamatuod lang, no? Ariglado na nila, na ginaariglo na nila ang tanan-tanan nga mga projects. Pistado! Gamiting na sila tanan upod sa mga leader sang project mo. Sinong mga leader sang projects? Pistado! Number 1, mayor. Number 2, congressman. Number 3, gobernador. Number 4, kung sino pa na, senador. Pistado! Amo na sila ang mga hari-hari sang projects. Through the effort of congressman, through the effort of senator, through the effort of mayor, amo ni mo to. Pistado! So sila ang nagaplastar sang projects. Pagkatapos, mga kabistado, Pistado! kung once nga ara na ganing project sa ila, patawag ya tanan nga mga kontraktor nga gusto mag-interest bidding. Pistado! Sige, mga kontraktor, ari akong project so, worth 1 billion. Ang isa ka billion nga ini, nya tungaon tani, ang ining 10 bill o ang ining 100 million or ang 500 million para ini sa amo nga project. Tapos ang isa nga ini para ni sa amo nga project 500 million another. 500 million sa mo pagid ni mo to. Pagkatapos sina mga kabistado, istorya masiling dayon to ang mga kontraktor, yati sige niya pwede niya akon lang niyo. Ari nga project niya akon lang niyo. Mapasugot tong isa, kung magpasugot tong isa, sung tanay nyari mo ginapahat-pahat nila ang tanang nga project sa mga kontraktor. Ina ang mga kontraktor nga ina, kinahanglan mahatag sang advance nga SOP. Nyati ari akon mayoro, ari akon gobernadoro, ari akon senadoro, ari akon 10% sang 100 million mo, ari 10 million mo. Cash na ya dayon mo. Gori, why na ya ginapaagi sa chiki? Cash na ya automatic. Kay hindi man magbaton sang chiki ang mga politiko, mga marunggis. Karon, kung matrace up to karon ngang chiki, gali is OP to. Kung di disgrasya, kung di disgrasya, wala labot nga kulong na. Makakas pa sa serbisyo ya. Pistado! Makakas na sa serbisyo ya, mapriso pa siya. Pistado! Man korupsyon, o hindi bla? Pistado! Wala na nagabaton sila chike, halin sa mga kontraktor. Ang mga kontraktor na mo ang nagawithdraw sang kwarta, kag isulod sa buon-buon, kag ipanghatag sila. Pistado! Abansi ang SOP. Muna gani hambal sa akon migo nga isa ka kontraktor. Pistado! Nga sila nga pa region, hindi kakabaton sila nga kag makakuha sang project kung wala kay mo kwarta kay nga kaluluoy ka, wala kay mo ihatag nga advance nga SOP. Pistado! So amo na. O ining ungka flyover nga ini, pinagkataas
nga nagkadto sa proyekto is 60% sang pangkabilugan nga budget. Pistado! Pinakataas na gina. Akon gani matya ko ni 50 lang 40 pa mong. Pistado! Pwerte na kadamo takabanda. Pistado! Ang gauyat ka na sa proyekto puro takaban. Pistado! Oh, hadin sa pinakaibabaw hasta pagadto sa idalom. Pistado! Oh, mga kabyanan. Matya ko nga dalagan 50% lang guro sinadira ang nadapat nga kwarta sa kaban. Pistado! Nga gindapat sa sina nga proyekto. Oh, ang ungka flyover, mangalan tawa nyo. Giniisip ko sa inyo gina mga SOP, kita nyo, 10% sa kay boy tulog, 10% sa kay boy hubaw-hubaw. Pistado! Sa kay buaya. Pistado! 10% sa kay inang sa kay kwanda. Pistado! Sa DPWH na, kung sinood ang ara sa DPWH na. Pistado! 10% na maliwat, tapos may mga 5% pa sa mga amoni mo to, may 3% pa sa ariglo, may pila pa nga porsyento nga kung ano pa gina. Pistado! No? Di laban-laban ang nagkadto sa project. Kuhaan pa na ganansya sa kuhaan mo. Makuha pa na ganansya da ang kontraktor. Pistado! So, like for example, ang kontraktor kuhaan niya ganansya 20% pagit. Pistado! Pinakataas nga mabilin mga kabistado sa proyekto nga ginpatuman sinadira. Pinakataas siya gani 60%. Taas-taas na gina. Kalabanan sina 50% ang ginabutang sa project, 50% sulod sa bulsa sa mga yudikakak ng mga bulayog na niyo. Pistado! Amo nang matutuod mga kabistado. Pistado! No? Subong karon kay ang proyekto napalpak. No? Napalpak karon ang proyekto. Ano ang aton plano? Kami iya nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Gusto namon niya kakason ini, no? Kagubon ang proyekto kag ilisan bag-o. Pamangkot. Another budget naman liwat. Pamangkot kay naubos na tulamon ang kwarta nga 680 million mga kabistado. Pistado! No? Maanade na magkitaliwat pagwa sang budget para ipakayo liwat dugang da. Kag ipahimo liwat dugang nga inang taytay. Pistado! Morionis ti garapon ni Santisima. Mainit kami gani nga mga pumuluyo nga hindi kami baton hostisya pang ubuson kamo namon ka. Pistado! Pangkwaon namon ang mga ang mga taytay nga nakikipausap sa inyo bilog nga mga tuntok mo. Pistado! Kamo ya nakaganansya na kami amon ya, no? Disgrasya. Pistado! Kamo ya ang may grasya, kami amon ya disgrasya. Pistado! Kamo inyo ya ang nakabenepisyo, kami amon ya perwisyo. Pistado! Kanami sa inyo nga mga yudi patula kamo Pistado! Pulis tiga rapon Santisima kamo karon Pistado! Oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa 53 minutos na kaligat sa alas 12. Bawal ko balo ba sige programa, sige waswas ko. Lawig na galibag gamay lang oras bilin pa. Sa ato sila nga mga viewers pang shout out tanay mga viewers daw Laila Altilio Eroche, Berna Salvilla, kay Mary Hadulos, puwertigid ka delikado, kay daw marusdak na may nagaagi nga mga salakyan. Si Richard Monserrate, si Mercedes Malquerido, si Berna Salvilla, 68 million kuno idol siniyang kwan amo gani. 332 aton viewers, okay? 136, okay? Sakay sino pang ibanta nga mga viewers Eugene Luzada, si Flor de Liza, Misa Rua, no? May hapon, no? Salamat gid sa inyo sila nga pagpag-upod diri sa ato sila nga pagpangalagad. Kamo nga mga viewers naton, hindi kamo magkalipat gid inom kamo sang Iberian capsule para magapabilin nga healthy lawas ta ha. Iberian capsule ang manakon pirmi nga gina-imbitar sa inyo kag ginakwan sa inyo gina-introduce sa inyo kay kampiyon ng Iberian capsule mga kabistado. Pistado! Ako isa sa mga benepisyong ihatag sa ato, no? Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamatin na kamo magsagi pa kang Pistado! Hindi na questionable ang Iberian capsule, dapat Iberian capsule na kamo. Kay nga ang Iberian capsule mga kabistado, no?
Hindi lang kay ang edad mo ang nagatigulang, pero ang imo nga kalawasan, Everyoung. No? Gani, mag-Everyoung capsule na kita. Everyoung Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, ikabalik ang abilidad nga madrasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katun-anan. Everyoung Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung. Pistado! Salamat gid sa mga users ang Everyoung Capsule, no? Sakdagan nyo gid ang Everyoung Capsule, kaya ang Everyoung Capsule makabuli gini para sa ato sini nga healthy nga ikayong lawas, no? Gani sa ato sini nga mga kauturan, sundan nyo lang ko, no? Edad ko 50, pero kung imo lang tawon, daw 30. Pistado! Pwede ba? Okay. So check na to na mga balita na kaga-information halin sa ato sini nga mga reporters. Nagikan sila sini nga tag sa ka mga area of assignment mga kabistado. Check na to na mga balita na kaga-information halin sa ato sini nga mga reporters. Nahon naton mga balita kag information nagikan na sa kay kabistadong Joshua Haka direkta sa may Sulat Sang Rojas. Unahon tang mga balita to, kamusta to? Daw sige pagyapon ilang nga sinadya sa larano hasta pizza 10 kuno niyo. Hasta sa pizza 11 Domingo. Pero check naton si kabistadong Joshua Haka sa sini nga mga report kag information. Pistado! Kabistadong Joshua, mayang hapon. May hapon kami sa Don John, no? Yara sa hospital, isaya ka mga pag nadakabilit ini, matapos nga natiruhan at sang instant target kami sa Don John. Uy. Sa barangay Tulapi, Siling Syudad. Kakilasana sa magkatuway na partes ng kalawasan, ang naangkon sa biktima, pag ang biktima ang kilala kay Dan Capreros. Dan Capreros, 29 anyos, ang suspect ni amo si Rio Acata, yun, sa mga ini-residente sa nasabit na barangay Kabisarong John. Sa investigasyon sa kapulisan, madugay na may anon ang ginanantaw kag hindi ko intindihan ay sa magtimbang Kabisarong John na bahir ang motibo sa naglungtad ng mga krimen. Sa karon nagapabilin nga at ang suspect matapos nga nakapanagyo matapos naghihimo iya ang krimen Kabisarong John. Tad sa tiyak na bahin na Kabisarong John, siklasyon sa sunod na Sang Rojas, madinalagon kapag na-celebrar sa aktibidades na giniwat Kabisarong John. Wala sa may nabalhag na pinagamo kag matawhay kag matalunsay Kabisarong John ang kapitbahan sa Immaculada Concepcion. Kadungan sini nga nagpadayon sa gihapon ang mga aktibidades kag bantayan sa karon Kabisarong John ang mga event nga paghiwaton o event no nga paghiwaton diri mismo sa City Plaza at Kabisarong John. Sa karon Kabisarong John alas 3 no abantayan sa mga suki mga tagpalamati mga kabistado na no magaparada o kung nasa City Plaza pagtambungan at sa nga nagkanarigparing ang grupo sa tribo para na Kabisarong John hindi madula ang drums and lyres Kabisarong John. Kaya babatian man nato na ang nagkanarigparing nga pinasahit nga tokara ang iga at tokara sa aton ng mga drummers Kabisarong John. Kaya pagka alas 6 naman Kabisarong John pagabantay sa aton ng mga kabistado dira no ang parada sa Katawa no parada sa Katawa Grand Lantern na competition with guest tribe from Rojas Avenue to City Plaza, Kabisarong John, no? Buti nga noon, ang parada sa Grand Lantern na competition, Kabisarong John, humalin sa Rojas Avenue, padulong diri, no? Sa may plaza, Kabisarong John, no? Sa Rojas City Plaza. Lakip ang sinadya food festival at plaza, dara Manila Pagaywaton. Kada Kabisarong John, hindi man madula, yara sa gyapon ang sigabong fireworks display sa City Plaza, ay sa gihapon Kabisarong John, no? Ang pagkatapos iwato ng mga event naging mission natin bago naman Kabisarong John pag alas 9, Barbel, Maldes and Band sa Bandstand City Kabisarong John may banda-banda karon gani amo ina ang aton nga karon sa gabi kaganda nga adlaw Kabisarong John nga aktibidades diri nga ginahiwat sa siyudad sa Rojas kadungan sa pistahan Immaculada Concepcion Kabisarong John. Okay. Sige. Mayo na kay makaon kimitani dasang
Si Force nyo da, galing kay ti, alang-alang pa man, red tide pagyapon, no? Alang ikaw sa doon red tide din kag nagtumapa na niyo sahi naman sang sakit sa mga fish sa doon amo ang red tide. Yan sa may barangay Kagay, nabalhag kabis pa doon ang naputiban sa mga eksperto nga may ara sa manok no o kun poultry farm na nagpositibo sa bird flu kabis pa doon. Oo. Na dumilian gid sa karon nga magpadulong dira no kag di ba ang bawal kun may African swine fever drang ang sudal sa Iloilo diri sa may city naman niya kadto din may bird flu no kag ang ginadumilian man sa mga taga Iloilo ang pagpasulod sa mga fish pit o kutangay sa mga manok sa kunano pa may mga pakpak nga mga tahi taga sapatan kag kun diri naman kadto din sa sudad sa Rosas probinsya sa Sangkapit ginabawalan man no ang pagpasulod sa mga baboy kadto din John. Okay, oh. Ano may kaso na kamuna sang bird flu sa inyo da, sa Ruas? May ara kami sa John sunod sa mga eksperto nga na kuan tukiban ining area sa barangay Kagay kami sa John positibo sa bird flu kami sa John hindi nga pa nagilan sa nang daw tuman ini sa peligroso man Yes. ang mapiktuhan man kita si kami sa John. Oh. Ang palangitan ng mapansita kaya atong nga nakita ko sa Laragway no sa may Kagay dira daw nakaputok sila nga daw inang daw nakakuan sa kabis sa inang sining ilagan ni panawag nang mag-swab bala ko. Oh. Ang may testing sila nga ginalantaw. Although jacket daw bilog mga lawat putos no daw mo nga na-identify ka sa John sa mga nag-attest to sang aton nga mga kasapatan sa mga area sa nga barangay Kagay kami sa doon. Nauman na to no ang matulog ng mga data natuhoy sa bird flu kami sa doon John ang muna sa balita karon nga aton nga madulong sa diktado program. Okay, sige. Salamat kid Kabistadong Joshua. So far, balik direkta din sa sudad sa Rawas na po ng patrol, ini siya Bistadong Joshua ka. Pagditag sa Bisyo Publiko, Radyo, Bistado. Bistado! Salamat kid sa report ng informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka direkta sa sudad sang Rojas. Sige pa to ila kwan hiwat sang ila sining sinadya sa halaran 1 week giling ilang kahiwatan no. Nag-start sang 5 kag magatapos sa pitsa 11 Domingo nga adlaw mga kabistado. This time sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kag information. Standby ka mo kay ako nagkaroon nga pangbasahon ang reaksyon sa ato sini nga mga viewers may kang tanan sa pamangkot naton pabor kamo blang nga gubon na lang no ang ining flyover sa ungka kag ilisan sang bag-o nga structure sangsa tukod-tukuran nato nga disponiring nga daw kadelikado mga kabistado no. Check na to na mga balita kay information nagikan naman sa kay Kabistadong Boni Sumblingo. Bistado! Dili sa syudad sang Iloilo may kabistado with Kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Check na to na mga balita kay informasyon na nilang tapa natipon sa subong nga mga tinion diri sa ato sining nga pangalagad mga kabistado. Bistado! Oras naton karon nakalabot kita sa 3 minutos na kariyad launa. Check naton report ng informasyon nagikan kay Kabistadong Boni Sumblingo. Bistado! Kabistadong Boni sa report maayong hapon. May hapon na Kabisadong John no 5 ka adlaw gid sarado ang duwa ka parsi ni hamtang sa Small Bell Complex no sa tungkol sa Mandurriao. Lima? Par 5 lang ka adlaw. Nagdiri amoni ang Climax Bar and Grill no kad ang bumas Kabisadong John ko sabihin nagapanahog sang closure ordinance nga din primahan ni Mayor Jerry Triñas mga kabisado kung sabihin ang duwa ka balay nilimnan ang ding sila bangot nagkabayunan ini sila sa paglapas ang liquor ban curfew para sa mga minor de edad Kabisadong John no sila ka mga minor de edad na viral sa sila mga inadlaw amo tong ban John no amo to ang nagalaplapanay na mga minor de edad pa to pero galaplapanay ang mga tunton nas publiko. Gani nga nito pasuktan sa mga talagnan nga napasugod ni mga minor de edad man. Gani, no? amo na gani. Ang ilang ginhatag nga inang pagpasarado nga 5 lang kadlaw. Dapat pasiradaan na tubtob sa katubtuban na. Naga muna.
Kani, oo. Oh, 5 lang Ah, kadlaw. kani- Bala mo man na. Oh, ati Kapalo ka man na. oh, damo man kuan na kuno abi kuno abi gin aksyonan pero sa pagkamatuod lang. No? Yay kuno pasira talang anay ni niya pero bukas makamugyapon. Na. Oh. Oo, natumtuma mo na isang bigat nga mga at nga binugan nga minatabo nga ginpatay ang kaka persona na pandit pag bukagid na sa tapos pandemic ito nga nagbukasan tanan-tanan niya ba? Gani oh, may Wow. pinatay da, may tiniro da. Oo. Asa man nagatani ni alas 12 sa gabi ang ilang operasyon pero nakakalabot sila sa kadahon sa Bistadong John. No? So, ang ini, ding pasira ni Mayor Gary Triñas sa panahog sa ordinansa sa Bistadong John. Sa tinima trinon, Lango nga klase pasirado na. Silingko lango klase pasirado. gani lima kadlaw ako tuyo yung kadlaw ang mga nasira. Tiyo ahaw 5 kadlaw niya sige 5 kadlaw sira. Pagbalik ni amo mangyapon ah. Oo, okay din nga boss ang malain sinidiri. okasyon. Ang malain sinidiri kay sila iya amo ang nagahimo sang mga violation ginpasira man sila pro 5 lang kadlaw pagkatapos nadalahig peng iban nga mga ilimnan man nga nagpapanaog sang executive order sa Mayor Gary Triñas nga dapat maga-operate ang ilimnan taas talang alas 12 gabi. Gani. Oo, Kaya kita sa mo. mga nasusun, dumduman ko na. Oo, dumduman ko pag ka kadungdon nga mas mayo pag nga wala sang ilimnan siya nga wala siya kasatabo nga aksidente. Wala siya katabo nga pagtinirohay. Oh. Wala siya katabo nga sinawatay ang kadungdon. So, amo na ang resulta sa pagbukas sa mga ilimnan sa small bell. Oh. Pero natalaman hindi ang bandi. No? Hindi man tanan actually nga amo na nga Hindi dragid ang ginhalinan o dragid gahalin ang ang gamo pero depende na yan sa tag-iya sang ilimnan mong kabalo ka siya na kay hindi man pwede nga ipauntaton naton ang mga ilimnan kay nga ining mga ilimnan ni mga negosyo man nimong gatag man isang dugang nga ekonomiya sa ato sila nga sa aton nga syudad pero dapat naka-regulate lang sang insakto bla na-regulate lang sang insakto bla. Dapat yung saktong patakaran, hindi nga lang nga pagbuhat ang ordinansa ng kadungdon. Yes. No? Itira mo 5 kadlaw, tapos pagbukas, mamalagya ako ng hinuon nila sa kadungdon. Oh. Okay. Te, mayo na. So ano ganito liwat nga mga ilimnan tungin pasira to ni Mayor to? Climax bar. Climax bar. Tapos ang isa, ang isa, no? Ang Gumark nila may tepat sa si Pakaling namin. Kasi, Din dapit na pamtang naman. Sa din dapit na pamtang na ina nga mga ilimnan nga na? Dila sa small bell. Smallville man na gali? Oo. Okay. Sige. Sang ligay kasi, naglabay kami ni Kapitadong Aron. Bawa puro puno ang Gumark mo. Kaya nga, puro minor digdad ang nag-ilimanda. Huwag nila ginataway. Pwerte, no? Bisa may mga pulis sa Kapitadong John. Huwag man dyan po ng useless na pagbuka sa mga kapulisan daw, no? Kaya nga, ang mga minor digdad, huwag nila ginasaway. Huwag nila saway na hindi mag-inom ang mga minor digdad. Kasi ano mo kayo negosyo, abe mo. So, huwag kita mo da sa Kapitadong John. So, ang duwaya ka bar, na naamtan sila sa Smobong Complex sa distrito sa Mandurriao ang sirado so makabukasin ni sila kapit na December 12 siguro Kapitadong John sige yung mga nakadlaw mo no so amo na yan antes kita gulo magtakop sa Kapitadong John naga-tanaw sa aton sa sinema tiniyon si Reynaldo Zamora sa may Nuaya sang Santa Barbara no kag mga suki man naton dira sa may
super, no? Sila sa may kay Bordoy, no? Nag-monitor sa subong, nag-lanog na aton nga udyo kag gatanaw man sila sa sinimatriyon kabisadong John. So para amo ni madulong natin nga balita kag informasyon gikan diri sa may syudad sang Iloilo. Ako naman inyong kabisadong Boning Samblino, basta balita kag serbisyo publiko. Radio Bistado. Bistado! Salamat kid sa kay kabistadong Boni Sumblingo direkta sa aton sining nga syudad, no? Paghatag sang report kag information diri sa aton sining nga pagpangalagad. Bistado! Way na may kachimpo o mga kaabyanan, way na kita chimpo diri sa aton sining nga pagpangalagad, pangbasahon ta na reaksyon sa aton sining nga mga viewers. Bistado! Antes sina, no? Di magkalipat sa pag inom sang Vitalangs capsule para sa aton nga baga, no? Sa aton nga mga kauturan nga diri sa aton sining nga pagpangalagad, mga kabistado, no? Ang Vitalangs capsule ang mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyong lugar para ini sa aton nga baga respiratory system nga problema. Okay? No? Ang Vitalangs capsule. And of course, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bravo para sa inyo tanatanan sa ato sining nga mga kauturan kag sa ato sining nga mga tagpalamati, mga lalaki nga may mga problema sa erectile dysfunction. Bistado! Nakip na sa mga medyo manubo ang libido, nagapataas ang libido, nagapadula sang problema sa erectile dysfunction kag sa mga lalaki naton nga mga mapagros, mga may problema sa kapoy, no, dugi na kapoy permi. Bistado! Gamit sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo na sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Bistado! And of course, ang aton sila makauturan nga may mga gadget kamo dira nga guba, no? Like for example, guba gadget nyo, inyo nga cellphone, mga iPhone, mga Android nga cellphone, mga digital camera, mga laptop, dalaan ninyo sa GNG Gadget Repair. Bistado! Ang GNG or GNG Gadget Repair ara napahamtang mga kabistado sa may Cyber Zone area, 3rd floor sang SM City, Iloilo. Bistado! Share ka mo to, no? Nami na ilang nga mga technician da nga mga kuano kay well trained ang ilang nga mga technician. Bistado! Amo na kun nga ang nadamo ang ila sini nga mga branches, no? Damo ni sila mga branches, may branch sila sa Antique, sa Kalibo, no, sa Aklan, sa Rojas, sa Mindanao, no, sa Davao, kag sa mga area sang General Santos City, mga Palawan ni, no. Bistado! May-ari ini sila nga mga branches, no, sa Bacolod City, Negros Occidental. Bistado! May branch man dira ang GNG Gadget Repair. Bistado! Ma-share ka mo to, no? Kay may mga nagkalalumos bla sa tubig, naglangoy abi sa tubig inyong kuan ang inyong cellphone, naglangoy sa tubig. Dalaan nyo lang da sa GNG Gadget Repair. Bistado! Para sa ato sining nga mga kauturan, diri sa syudad sa Iloilo kag probinsya, dito kamukadto sa may SM City, Iloilo, ara sa 3rd floor sa Cyber Zone, SM City, Iloilo. Bistado! Pwede kat simpo diri sa ato sining nga pagpangalagad, ang ato sining nga mga viewers, pangbasahon tanay, no, sa Radio Bistado naton nga mga viewers, sabi. Sa kay F. Cormida, no, shout out kay Jovin Alipustain, shout out Yolanda Diamante, Lizada Irwin, no? Wala nila soil test una. Mo gani ang ilang soil analysis, mga kabistado, no? Why gid si Lizada Irwin sila niya may kanal na dasang una nga kag tuburan. Kita nyo, may kanal kuno kag may tuburan. Ginpiki nila ang soil test, ambot lang basi man araw man. Sakay Masdakzin, Masdakzinin, L. Martino, palpak ang kontraktor, idol, gintulon nilang budget. Mugid, wala labot nga palpak ng kontraktor, palpak pang DPWH. Sakay 3D Zuda, ginkarma na sila, Sir John. Sakay Amatiras Itache, Nyahoy Marcos, pagpungko mo lang nagrabe nagid ang kurap. Paperting akig iyo ang korupsyon. Actually, ang korupsyon nga natabo ni Sakwan sa Ungka flyover, hindi pa ni time ni Marcos. In fairness sa kay President Marcos, hindi pa ni iya time pa ni Noynoy Aquino. Time na sa ni Noynoy Aquino, hindi gani iya na ni President Duterte project. Iya na iya
ni Noynoy Aquino nga project. Sa kay Gina Macuco, mayong udtuman, sa kay Terdy Zuda. Paguba na lang tanan idol yon kag islan tanan yon at di dapat kinanglan gid amugid na kay kon i-disponiring na delikado ra gyapon na sa disponiring na. Kay Hermie Catalonia, kay Arlen Cabardo, Arriba Kapulot, siling ito. Okay, shout out no sa Dubai sa kay Martino L. Masdak Sinin. Okay, kay Alex Brillo watching sa Abu Dhabi, kay Hermie Catalonia, kay Dailin Gamusa, mayong hapon man, no? Thank you sa inyo sini nga pagpag-upo diri sa ato sini nga pagpangalagad. Diri man sa isa pa ginaton ka Facebook page, no? Ari gali ari na ang mga kuano, ang mga reaksyon sa ato sini nga mga viewers. So sa pamangkot naton, ano ang feeling nyo kung maglabay ka mo dira sa flyover, ipaguba na lang balay na kung hindi liwaton, okay? Ari mga sabat nila mga kabistado, si Terdy Zuda niya ipaguba, si Berna Salvilla niya oo pabor nga ipaguba. F. Cormida, pabor sa safety sang tanan. Laila Altiero-Che, pabor ako ipaguba na kag prisuhon ang politiko nga involved da, kurakot, DPWH, IBC, kag kon sino pa nga guilty. Si Glenmark Luzarito, matiling, niya oo ipaguba na kagubon man ang kontraktor. Si Migo Nonoy Gabayron, niya kululbaan. Si Jovic Kakaingoy, gubon kag ilisan, pusog. Si Gary Cabaluna, niya pabora. Okay. Ari pagid ang sapiyak. Si Joshua Haka, niya kululbaan gid. Ba si kabistadong Joshua nagmekwandiyo. Si Laila Altiero-Che, siniyaga init, ulo ko kag gapamalhas ako. Sobra kulba, basi marumpagan ako. Naglabay kami da pagkadto namon sa Haniway. Si Mary Hadulos, kululbaan gid. Basi kung anong matabo, excuse no, makibot ka lang mag-agi, marumpag, kamayo sa karsada, ginbutangan ka flyover nga, waay pulos, kanugon sang kwarta. Kay Stanley Valiente niya daw ginkulbaan kay basi gulpi magrusdak, delikado. Si Nilo Loredo Gamusa niya tama gid ini kakululbaan. Indi kun idol kun mag-agi kay indi tamabalan basi kun gulpi lang nga magkulaps. Damo gid ang mahalitan. Si Homer Cabog niya makakulugmat. Si Alba Rafael Jr. niya nahadlok kay gatayog basi malusod. Si Terdy Zuda niya daw kurulbaan. Mag-agi dyan kay daw mausmod nagid hehehe. Si F. Cormida niya distance kay hadlok marumpagan sa flyover. Si Edson Cortum siya niya paguba dyan si Glenmark Luzarito matiling niya kululbaan basi kon hindi ko mabasahan hindi makita mayo no. Basi kun mapuswa no. Ben ang taon tabi. Okay. Sige So amo na mga kabistadong ila sini nga mga tagsa ka mga mensahe diri mga kabistado sa ato sini nga pagpangalagad. Okay? So, dawala nga lang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabyanan. Thank you gid sa mga reaksyon ninyo sa ato sini nga mga viewers kag sa inyo sini nga mga reaksyon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Salamat sa inyo sini nga pagpartisipar sa mga nag-send sang stars. Thank you so much. Kag sa mga wala pa naka-send sang stars, no? Pili man kamo makasend para sa amon pampamaskwa. Okay? Salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa aton nga mga reporters, ato sini nga mga kabistadong reporters upod naton diri sa aton sini nga inang
digital platform architect sa kay kabistadong Richard Miribeles with Karisma Alagaw ang ato sini nga news center. Upod man sa mga reporters naton, iba nato sini nga mga reporters, mga kabistado diri sa ato sini nga pagpangalagad, way na kita chimpo sa ngalan sa ato sini mga reporters. Ako naman inyo sini nga alagad sa kaginan, Idol John Alojado Kapulot. Salamat sa pagpamati. Mayong hapon Iloilo, mayong hapon Western Visayas, mayong hapon Pilipinas, kag mayong hapon bilog nga kalibutan. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot.